Ginkumpirma sang National Capital Region Police Office nga may duha ka mga deboto nga napatay samtang ginapatigayon ang traslasyon sa Manila. Wala pa naghatag sang detalye ang kapulisan na kaangot sa mga patay apang ginklaro nga wala ini nagalapkip sang isa ka photojournalist nga nagtaliwa na kahapon bangod sa heart attack. Una na ginklaro sang organizers nga hindi makabik nga casualty sa traslasyon ng amo nga media personnel bangod na trangkaso na ini nga daan kag ginatake lang samtang nagakuha ini sang pictures malapit sa Quirino Grandstand. Sunod naman sa Philippine Red Cross ginatos ka mga deboto ang nagkinahanglan sang medical attention samtang padayon ang prosesyon. Lakip na ang vital signs monitoring ang pagbulong sa gamay nga mga pilas, pagkahilo, pagbiring kag iban pa. Samtang matapos ang 24 oras sa linsang nagsugod ang traslasyon, ginhimo naman ang tradisyonal nga dungaw o kon pagkitaay sang imahen sang Nuestra Señora del Carmen kag Jesus Nazareno sa San Sebastian Church sa Plaza del Carmen. Alas 3 kaina sang kaagahon na gina-estimate sang Manila City Government nga naglabot na sa 5.1 ka milyon ka mga deboto ang nagtambong sa traslasyon.